Sa number 8, 49 tanan ka mga pamilya ginpaidalom sa forced evacuation sa Bago City. Pag-sustain sa mga evacuees sa evacuation centers tubtub sa manusod nga tuig, ginakabalakan karon sang LGU. May report si Nico Delfin. Humalin sa Disyembre 15, nagapabilin sa 113 ka mga pamilya ang yara sa 4 ka mga evacuation centers sa Bago City. Dugang diring 49 ka mga pamilya gikan sa Barangay Ilihan. Nga ginpaidalom sa forced evacuation, humalin sang weekend bangod yara sa 6-kilometer permanent danger zone. Ginsiling ni Mayor Nicolas Yulo na lakip sa mga barangay nga apektado sa nagapadayon nga forced evacuation ang Barangay Ilihan, Binubuhan, Maaw kag Mailom. Actually, hindi na gabalay, kundi gabantay mo sa gabantay sa ngila, tindamo na manok eh. Kung ano problema naman ang fighting. Fighting ka? Even if that is the case, kinanlan ginagawa sila papanahon. There will be, we already asked the permission of OCD na may window lang na makabalik sila. Gindugang sang alkalde nga maghatag sila sang tinion para sa mga apektado nga residente nga mabalikan ang ilang mga pananom kag ginasagod nga kasapatan. Dungan sa pagpatuman sang road closure sa mga apektado nga barangay, ang pagtalana sang quick response emergency teams kag kapulisan. Ginpasalig sang alkalde nga masustener sang LGU ang kinahanglanon sa mga evacuees hasta matapos ang bulan sa Disyembre. Pero mangin palaligban nila ang pagpain sang pondo para sa masunod nga binulan. Nagdeklara na sang state of calamity ang Bago City LGU para magamit ang pondo halin sa Quick Response Fund. Na preposition na kami ang daan, pero that won't last as long. You're saying by January? Base by January, with the use of the Quick Response Fund, base beyond January, pero not much of January. Magluwas sa kahangawa sa posible liwat nga paglupok sang Bulkan Kanlaon, ginapasiguro sang Office of the Civil Defense nga mapaiway ang mga residente sa posible pagluntad sang lahar flow tugas sang pag-ulan. Sa data sang FIVOX, kapin sa 3 million metric tons ang ashfall deposit sumalin sang naglupok ang Bulkan Kanlaon sang Disyembre 9 ang sarang halinan sang lahar flow. Suspended na ang klase sa tanan nga level sa Bago City. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.